Nagapabilin nga mapag-on sa gihapon ang sistema sang bangko sa Pilipinas. Apisar nga nagtaas ang utang sa dalagkuan nga mga kompanya kag consumer loans sa Financial Stability Coordination Council o FSCC. Sunod sa FSCC nga ang mabakod nga banking system ang bangod sa mabasko nga capital system kag liquidity. Apisar sini, nagpaandaman ang FCC o FSCC sa sobra nga pagdepende sa isagid lamang ka borrower sector ug asset class. Ginpaandaman man sini ang pagtaas ng utang ang pagtaas ng utang sa mga corporation o korporasyon kag paggamit sang bag-o nga business models sang non-bank financial firms. Rason kun nga mas ginpasangkad sang FSCC ang monitoring kag data quality. Tinutuyo sang ahensya nga ma-maintain ang mabakod nga sistema kag madasig nga marespondihan ang posible nga problema sa bangko. Sa iban pa nga balita sa negosyo, atensyon sa aton mga motorista, ginalauman ang pagpatuman sang mega price hike sa presyo sang produktong petrolyo sa masunod nga semana. Inibangod sa nagapadayon sa gihapon nga kinagamo sa Middle East, yari ang posible nga pagtaas suno sa oil industry para sa masunod nga semana. Para sa gasolina, posible nga magsaka sang 7 pesos tubtob 7 pesos and 50 centavos kada litro. Sa liwat sa aton nga gasolina, posible nga magsaka sang 7 pesos tubtob 7 pesos and 50 centavos kada litro. Para naman sa diesel, posible nga magsaka sang 14 pesos tubtob 14 pesos and 50 centavos kada litro. Sa liwat sa diesel, posible nga magsaka sang 14 pesos tubtob 14 pesos and 50 centavos kada litro. Posible naman nga magtimbok sa 130 pesos kada litro ang presyo sang krudo samtang 100 pesos kada litro ukon lapaw pa sa gasolina. Ginaanunsyo sang fuel companies ang final nga price adjustment sa kada Lunes kag ginapatuman sa kada Martes sang aga.